And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Analytical, fearless comment. Aksyon! Firing line! Mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas, lasay 53 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salawat mayong gabi, good evening Philippines kag sa kuto malabutan sang signal sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Welcome sa isa naman kay edisyon sang inyo sa nga palatuntunan. Aksyon! Firing line! Aksyon na firing line, inyo ka aksyon Marlon Hinuvoya. Tub sa tak na ngalas 9. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update! Antes para manantaran, ibalaunta ang lakat sang panahon with PDMPD, Action Melvin Fier. Action Melvin, mayong gabi, please come in. Mayong gabi si mo Aksyon Marlon, kagahibalaw natin ang pinakahuling lakat sa panahon na Oktubre 8, 2022. Sa kabulugan Aksyon Marlon, may duwa kita ka low pressure area nga ginamonitor sa guwapas sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Kini nga mga low pressure area, hindi pa man direkta nga mag-aapekto direya sa aton sa Pilipinas. Ang padayon niya nag-aapekto sa aton ang trough sa low pressure area nga nag-aapekto lang sa nasidlangan niya bayan niya sa Visayas. Ang Visayas, Caraga, lakip naman ang Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Barm o kung ang bansa Moro, autonomous Muslim in Mindanao, magadalay ni sang halos magalumon man niya kalangitan, kagalapta-lapta man yung mga pagulan, dulot man sang trough sang low pressure area. Ang Metro Manila, kag ibang bayan niya sa pungsod Pilipinas, may kasarangan ng panahon, magluwas lamang sa mga isolated ng mga pagulan, nga dulot man sang localized thunderstorms. Ang Western Visayas, lakip naman ang Negros Occidental kag Bacolod City, maka-experience kita sa kasarangan ng panahon nga may mga malagi lang nga mangin magulugalumon nga kalangitan kag mga isolated nga mga pagulan o kung pagpangilat man kapapanagog nga dulot man sang localized thunderstorms. Mahinay tubtob sa kasarangan nga uyop sang hangin gikan sa namin na nasilangan ang nagayong probinsya sa kabukusan nga bayan niya sang probinsya kag kadagatan sang probinsya, may kasarangan tubtob mabulubalot. Ang aton nga taob alas 5:06 sini nga gabi nga may 0.9 metros nga kadalumon kag magahunas kita alas 12:03 karon sa kagawon nga may 0.7 metros nga kanabahon. Ang adlaw nagbutlak alas 5:36 nga magatunod, alas 5:35 karon sa Kasisidmon. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat yung mga gabi sa luwa. Aksyon! Firing line! Salamat PDMPD, ang ato sa nga Provincial Disaster Management Program Division nagdala sa aton sang mangin dalagan sang panahon may ara sang nagalili naman nga LPA, no? Low pressure area kag ambalantayan naton dire maka-aksyon ang ginatuwag nga flash floods nga naga-threaten sa pila sa mga lugar sa Visayas kag Mindanao. Aksyon! Firing line! Inyo ka-aksyon Marlon Hinuvoya, yari kita sa kaduwang Sabado sa bulan sa Oktubre tuwig 2022. October 8, 2022, Sabado nights nga pagpangalagad. Aksyon! Firing line! Firing line! Aksyon na firing line, aksyon na Marlon Hinuvoya, tubtub sa takda nga alas 9, basta gani Sabado, mayad-mayad ang ganansya sa mga negosyante naton diri sa sunod sang Bacolod, labi na nga natabuan subong ari kita sa ikaduha na nga simana o kon ika-8 nga adlaw manang una nga semana sang bulan sa Oktubre nagaisahanon nga pitsa unog leho. Aksyon! Firing line! Ika-8 adlaw sang mga aktibidad by kang tanan sa ika-43 nga Maskara Festival. Kamusta ang inyo sa nga wallet? Kamusta inyo sa nga bulsa?
may unod pa bala? Action firing line. Amo nang importante mga kaaksyon kaya ang espiritu sang halambalanon nga kada maskara gani ang pagpangagda kari sa makulod dala maskara importante dala sang kwarta. Action firing line. Ay kung way ka sang kwarta mga kaaksyon, hindi ka man pwede makaulo enjoy sang gusto mo gusto mo nga padulungan nga mga aktibidad. Action firing line. May lakutan kung mayara ka ba sang natipon. Mayara ka sang pundong kulowaan. Importante, may maskara man akong way, lawas ta. Hindi lang pagtapikan sang masakit o kung ano man nga sahay sa malatian. Amo na ya ang pinaka-importante subong. Action firing line. Alas 6:59 Action Radio Philippines Standard Time. Ano mga balita nga dapat nato sa nga pagkasentruhan? Una sa balita. Una sa aksyon. Una kita sa bahin sa nga balita national, big time nga balita ho, no? Makin mo, big time nga balita. Bangod ang mga kumbuyahan sang gatong, nag-anunsyo sang big time nga oil o kon fuel price hike. Action firing line. Hindi niya rollback kundi saka na naman sa presyo sang gatong. Oh no! Sinobing Mario Homes ni, makurisong na naman ang nawong sang mga motorista kay Mantiho, may saka na naman big time, bangod sobra 6 pesos kada litro ang saka sang isa sang masamig na tughong subong sa mga motorista. Wala sang liwan kundi ang ginatuwag diesel. Action firing line. Tikon trading sa nakaligad galima kaadlaw halin October 3 to October 7 ang ato sa nga pagkabasihan. Ang source halin sa oil industry nagasiling nga ang saka sa presyo kada litro ara gidalantaw halin size tub size 30. Baw kon magtughong kita sang pulo ka litro, ti ang inugang mo na ang ibayad mo mga kaksyon. Ha? 60 pesos Action firing line. Kina kung mag pulo ka litro ka, ti mag 5 ka litro dugang ka, 30. No? Isa na ka kilo bugas ang 60 pesos, di ba? Ti kasakit kag masyadok pinot ka matagon Action firing line. Hindi lang diesel kundi pati ang gasolina, ang presyo posible man nga magasaka sa masunod nga simana 1.10 tub 1.40 kada litro. Action firing line. Ginanunsyo tani temprano pa para nga maka-preparar ang inyo sa nga wallet kag bulsa. Ang mga oil companies man sa masami nag-anunsyo ina sila sang price adjustment sa kada Lunes. Kag ang implementasyon sila di bla sunod nga adlaw, nga mo ng Martes, pero ti subong pa lang, nga Sabado pa lang, may temprano ng anunsyo kay iniilog-lahog ang saka sa presyo kada litro sa diesel. Nga kung ikaw nga motorista kag nagatughong sang diesel, why di yun makahibalobe? Kag pagbugtaw mo, dira mo palang dawalan mga ka-aksyon, basi kon matabuan ngang imo sila ginahigop nga mainit nga kape, maluad mo ni gani basya mo stupad mo blaw. Action firing line. Di bla ka delikado, no? Amo ning pas mayo temprano pa, pabalon ta nga daan ang publiko, labi ng ang mga motorista. Man sa Oktubre 4, ang mga fuel firms nagpanubo sa presyo sang gasolina 40 pesos kada litro, diesel 40 pesos, 40 sentimos kada litro. No? Sa diesel 45 sentimos kada litro, kag sa kerosene 85 sentimos kada litro. Ina-rollback na siya, no? Pagpanubo na nagligad nga Oktubre 4 makakson, aring basihan talang nubo kag saka. Tikon diesel ang ginubo yan nagligad ultimo 45 sentimos lang kada litro. Bisan butang ta pa, makalima ka beses ang sunod-sunod nga pagnubo kada litro sa presyo sang diesel. Dako gyapon ang saka 5 ka beses pagnubo sus sa kaon sa isa lang ka beso, sobra ya mo 6 pesos. Action firing line. Sungwa sini makaksyon paumpaw lang lito ang rollback nga ginpatuman
rollback pagkatapos isahon lang sa saka. Aksyon! Firing line! Firing line! Rollback 3 beses, 5 ka beses. Saka ni sa kabes lang dako nga saka. Boom, panis. Aksyon! Firing line! Panis kinang bulsa. Panis kinang bulsa kag wallet ba sang mga motorista magabuni. Sige lang guntolak mo da, no? Antos lang kay only in the Philippines nga ang sinakaay sa presyo permi na lagi niya. Una sa balita! Una sa aksyon! 3 minutos nakaligad sa tak ng alang Society Action Radio Philippines Standard Time sa balita pungsod nun sa gihapon. The first 100 days ni Bongbong Marcos bilang Pangulo sang Pilipinas. Oso ni Subong ang first 100 days. Ti sa pang-nasyonal, si Presidente Bongbong Marcos subong October 8, amo ning unang nga isa kagatos ka adlaw 100 days nga pagserbisyo sa mga Filipino. Aksyon! Firing line! Ti kung kaalyado ka, ti favorable kag okay ng serbisyo, normal na siya. Pero kung kritiko kag opposition, mambal gina niya paslaw. Mambal sila nga kulang kag wala mahatagan pagtamod ang mga problema sa nasyon. Yan nga senaryo na bisan sinuman nga tao ang sugiran mo diri sa Pilipinas, hindi na ni makibot kay amo-amo na ni permi ang nagakatabo. No? Kung ara ka sa administrasyon, siyempre, pabor sa presidente. Ang imo sa ring kapanan-awan. Kung wala ka naman sa administrasyon, ilabi na nga opisyo pamantay lasang sala, pakabalaot, kag kung kaisa, pakalain pagani ang mga tinaga nga mabatian. Aksyon! Firing line! Kaya normal na ang sitwasyon diri sa Pilipinas. Pero sino ang dapat naton diri patihan? Kita nga mga tao, mga ka-aksyon, amon na lang dapat ang manilag kung bala paborable ang performance sa isa ka presidente, kung hindi ti may rason man kita sa pag question kung nga no? Di bla? Ti aning first 100 days. Amo ni sa ang paghimay-himay sa kung ano ang mga hinimuan sang bag-ong administrasyon. Ti hambal ni Presidente Marcos mga ka-aksyon para sa iya para sa iya first 100 days. Ang gobyerno ginakabig niya sa idalom sa administrasyon niya nga functional government. Gobyerno nga naga-function. Amo ning first 100 days ang pag-assess sa 100 days in office. Ti balanta naman nga tuban kadako sang ekspektasyon sang publiko kay Marcos kaaman kaya mo ni sang nahaunang presidente amo inisa ang first majority elected president sa post people power revolution era. No? Siya ni ang kandidato sa pagkapangulo sang Pilipinas nga nakakuha sang pinakadamo nga buto. No? Before pa naman magtupa ang October 8 nga first 100 days ni Marcos, mayaran na sagin palayag sa publiko mga ka-aksyon kung anong pananawan niya sa pagpungko niya sa una nga isa kagatos kadlaw. I think what we have managed to do in the first 100 days is put together a government which is functional and which has a very good idea of what we are targeting in terms of strict economic targets, for example, in terms of the numbers of growth, the numbers of our different measures, the different metrics that we are using for the economy. I believe that the engagements that we have had with ASEAN countries such as Indonesia and Singapore, and then eventually our contacts that we renewed, it was very important for us to find our place now in the world and to define that place and to explain that to the rest of the world, especially our friends, but also those who have not been considered as particularly close partners or allies. But we have been able to show that the Philippines is standing on its feet. The Philippines has
continues to have its aspirations and its dreams, and we are willing to do our part in making those dreams come true. I suppose in the first 100 days, actually the first 60 days, maybe 50 days, we were putting out fires. We were just trying to make things work because suddenly the problem, you're all aware, the problem with sugar, the supply, the problem with fertilizer. We were having to look to different what we now refer to as non-traditional sources. The first time I heard this question, what was before, was during the campaign, what will you do in your first 100 days? And I said, well, the first 100 days will be finding the best and the brightest to help and to serve in government. I think that we have managed to do that. I think that we have, I am always very grateful to those such as Secretary Ben Jokno, for those in our economic managers, for those who are experts who have have decided to join the government, because we know that they are very successful. And this is a sacrifice for them. It is really all about service on their part. And so we are always very grateful for their talent. We are grateful for their industry. And to have them in place already, I think, gives us a very distinct advantage as we try to transform our economy for the next few years. Action Firing Line. Ang pabangkot na rin makakson si Marcos Lambala ang may first 100 days subong. Hindi. Damo-damo nga mga nagdaog na kaligad nga eleksyon nga subong isa kagatos man. Kadlaw ang kalawigon nila sa ila sa nga pagpungko mga kakson. No? Amo na silang mga bag-o na iliher. Nagligad nga piniliay bla. No? So bag-o sila nagpungko sa posto. Ang iba galing dawara, baladon gid. Nga pungko lagi nga tutuon nga pungko lagi bla. Ang ila sa nga pungko sa bangko. Sa ang ila sa nga opisina, ang ila sa nga opisyo. Action Firing Line. Ulat lang sang kayuhan kag way gid sang maayo nga hinimuan. No? Aring pabangkot ko na sa inyo. No? May ara ka mo nakilala na way. Damo di bla? Amo man ayhan ang inyo subong opisyal sang lugar opisyal sa lugar nga inyo sa naging restaurant. No? Ida mga PPP nga mga opisyal sa gobyerno ta. Ti sa mga kakson tarabi, no? Nga nagaboditor subong sa mga mahilig magkomento sa panggobyerno. Aber padala ka mo mensahe di be kung anong komento o kung pananawan nyo sa first 100 days ni Presidente Bongbong Marcos. Una sa balita, una sa aksyon. Kung may nagapabor sa performance ang presidente sa first 100 days, syempre hindi ginamalikuman. May ara ginamakaksyon sa nagapakabalaot. No? May pila ka mga militante ng grupo nagprotesta sa Recto Avenue. No? Dito sa may kagdalan sa Mendiola, sa Metro Manila kay na ini mga kakson. Ang bayan, ang kilos ang Mayo 1, kaiban pa sa mga progresibo nga grupo, nagmarcha sila una, halin sa Mendiola, pakadto sa may Claro M. Recto Avenue, bit-bit ang banners kag placards nga nagapabotyag sang ila sa nga hibubunot. Action Firing Line. Hibubunot kag apelasyon sa gobyerno ta. Isa sang ginsingitan nila mga aksyon dire, amo ang padayon, no? Among paghatag kun tani kasulbaran sa padayon nga pagpamatay sa mga jurnalista kag aktivista, no? Ikaduwa, pati ang paglantaw ni Marcos ang F1 Grand Prix sa Singapore na amunuhan. Action Firing Line. Ano pagid saka sa sweldo, trabaho kag ang kinamatarong nga ginatuwagin singgitan Manila. Dire na naman ni magasunod ang palamagkutanon sa publiko mo. Kung nga ang wala gid sang presidente nga waay ginaralihan, no? Nga tanan nga presidente pigaw kag ginaprotestahan gid permi sa mga militante. Ti kon mag-amo bala ni permi, mas maayo pa siguro no nga hindi na lang ta mag-eleksyon para nga wala na lang sang presidente muna. Action Firing Line. Kag para nga waay sang maghalaka pulo protestada eh.
Sino nga presidente ang hindi napagralihan, may araihan, o kung base wala pa mabunag sa kalibutan bla? Action firing line. Alas 7:13 Action Radio Philippine Standard Time. Aring bulkan ba yun dito sa probinsya ng Albay? Sa mga parente dito sa probinsya ng Albay bla? Kay ang bulkan mayon tumakaksyon sa Bicol region ni siya ay liwat na naman nga nag-alboruto, liwat na naman siya nga pakitang gilas, so nagpabatyag naman sa ang taranto nga mga disaster response offices. So mga on standby to, on standby status. Matapos nga ang alert level 1, ang alert level status halin sa 1, ginpasaka sa alert level 2. Action firing line. Ang mga response asset subong standby by preparedness kag response measures naman. Teko mag alert level 2 makaksyon ang pagsulod na sa 6 kilometer permanent danger zone. 6 kilometer radius permanent danger zone, ginadubilian na siya makaksyon. Ang mga tao nga nagapuyo lapit sa bulkan to, lapit sa bulkan, sa mga lugar lapit sa bulkan, ginabisuhan to sila nga dapat mag-alerto sila sa posible lahar nga matabo. Amang delikado, basta may aras ang lahar mo. Nga katabo, ini masami kung magbundak ang ulan. Action firing line. Tanan nga mga kapitan sa barangay tos lugar lapit sa bulkan, ginpa-alerto naman sang ilang sinitang sa tagsa ka mga alkalde sa posible pagpabakwit sa mga residente ng apektado. Tiyang bulkan ba yun? Isa lamang ni makakson sa pinakaaktibo ng bulkan sa Pilipinas. Pareho man bla sang bulkan aton doon sa Negroso. Ining bulkan kan laon bla. No? Active nga bulkano, bulkan man na sa. No? Nga masimiman, ginabantayan. Action firing line. Alas 7:15 Action Radio Philippine Standard Time. Sa iluhan ta ang mga balita lokal mga ka-aksyon kay may tutukan kita nga balita sa lokal. Unahon tani muno ang engkwentro sa Karabalan Himamaylan. Ang tiiday kag linok panay sang mga rebelde kag tropa sang gobyerno sa gihapon ginatutukan diri sang publiko. Action firing line. Isip-isip naton mga ka-aksyon ari kita sa ika-3 na nga adlaw, ika-3 ka adlaw na di nga engkwentro mag-aksyon. Kag subong nga Sabado, may isa ka medyo masakit kag masubok nga balita. Bangod may panibag-o na naman nga linok panay. Kag ang pinakamasubok diri bangod may ara na nga kumpirmado nga nagkalabatay. Subong nga Sabado, no, amo ni ika-3 nga adlaw, baw. Sa ika-3 nga adlaw mag-aksyon, may ara gid. May nadula gid nga kabuhi ho kag ang report diri nga duha ang nagkalabatay, 6 ang pilason. Action firing line. Kay kapon pa lamang ginasiling ko nga daan, no? Nga basta nga engkwentro ang kakatabo hindi gid malikawan nga may ara sang nagakapatay kun hindi tropa sang gobyerno sa grupo sa mga rebelde. Kag kun kaisa patis bilyan nagakadalahigban. Ti ang duha diri ho kagin report ka nagkalabatay tropa sang gobyerno bot sa lingon militar, no? Ang 6 pilason ka ginabulong sa buong ospital. Action firing line. Ay na temprano pa gumawa ng report nga may 8 ka mga militar ang nagkalapilasan kag gindala sa ospital. Ti sa 8 de duha ang nagkalabatay, no? Kabay pa nga hindi na ini madugangan mga ka-aksyon. Ti engkwentro ini sa tunga sang 94th Infantry Battalion kag New People's Army. Dito gini nagsentrong engkwentro sa may sitio Sigang kag sitio Medel, Barangay Karabalan, umpisa pa sang Huwebes. Action firing line. May mga linibo gihapon ka mga individual ang ara nagatener sa mga evacuation centers. Ang gobyerno sang sunod sang Himamaylan, pagi sa kay Mayor Tungson kay sang aga, nagsapol kaupod ang mga concern nga ahensya sang gobyerno. Ang kakatabo amo ang ginatuwag nga running gun battle. Sige-sige mo. Sige-sige. Di ba sila nga sige-sige? Nagauntat man, pero makaligad lang pila ka oras ang mga residente kasi siling batian naman namon lupok ho. Action firing line. Palikantang istorya sa ng engkwentro makaksyon kag ibalunta ko nadugod bala ang labing uli nga sitwasyon sumong dito sa bahin sang Barangay Karabalan sa gihapon on special assignment
right from where the action is. Action John Diaz with action Nixon Tahom. Liwat nga nagbalik mga ka-aksyon dito mismo sa lugar sang karabalan para nga madala sa inyo intuto ang ulihi nga information. Action firing line. Halin sa Army, pakadto sa NPA. Kung may mga palayag ang militar angot sa engkwantro, may araman palayag ang NPA mga ka-aksyon. No? Subong nakumpirmar na nga may duha ka mga tropa sang gobyerno ang nagkalabatay kag anom ang nagkalapilasan. Ang spokesperson sang Apolinario Gatbaitan Command, NPA, Negros, o kon New People's Army Negros Island, nga si Ka Juanito Magbanwa, mayara sang palayag. Una, muni, angot sa kalawigon sang clearing operation. Ikaduwa, ang report may kangtanan sa mga nagkalabatay. Ikatatlo, kung paano nagsugod ng engkwantro kag ang palayag sa mga residente kung anong ila sinanakitan sa lugar samtang nagaparayon ang engkwantro. Action firing line. Di para kay Magbanwa may natabo nga ining ginatuwag nga hinabon o kung pagtago sang suno sa iya kapiyardihan sa militar sa sining engkwantro. Plus, namunuhan man dali ang damlag lang naglapta nga fake news o kung peke nga balita bla. No, ang peke nga balita angot sa ginasiling nga pagkapatay sang duha ka mga kabataan man sang Webes tabo, no? Or kahapon Biyernes bla. Naglanog to ang laragway or picture mga ka-aksyon sang duha ka mga lalaki nga ginapatihan minor de edad, duha ka kabataan nga aligar nga miyembro kuno sang NPA. Pero dugay na gilito ng laragwaya o kon picture. Action firing line. Ano pa balang kaundan sa palayag ni Magbanwa dugay-dugay isa sa hontas sa sining panatuntunan ag depende na karon kung base ko maplastar man ni Action John Diaz kasubong aragid sa may Himamaylan City. Action firing line. Samtang bulig sa halin sa nagalain-lain nga mga sektor kag ahensya sang gobyerno para sa mga naapektuhan sang engkwantro padayon nga nagainabot didto sa may Himamaylan City ang DSWD Region 6. Subong adlaw maka-aksyon nagpadala sang bulig to linibo ka mga family food packs. Kag iban pa nga mga kinahanglanon. Tikon basihan ta ang record maka-aksyon sang DSWD Western Visayas. No? May meal based man sa datos sang City Social Welfare Development Office sa Himamaylan mga ka-aksyon, 1,136 ka mga pamilya o kung 5,267 ka mga individual ang apektado di. Pero hibaloon tari ang latest dugay-dugay kay base kung nagdugang ini. May 432 ka mga pamilya o kung 1,749 ka mga individual ang nagbiya gid sila sa nga puloy-an kag sumong ara nga tener sa 8 ka mga evacuation centers. Action firing line. Standby hibaloon ta kung anong sitwasyon subong sa mga ginpangbakwit kag kung nagdugang bala ang kanabuon sa mga nagbiya sa ila sa nga puloy-an. Action firing line. Kung si Presidente Marcos may ginasiling first 100 days Dres Bacolod, ang bagong alkalde Mayor Albi, may ara man. Action firing line. Kag may ala state address ni saya nga ginpatigayon ang mga ginasiling nahimuan sang isa nga administrasyon. Tigin isa-isa ni plastar di. Antes magkasisidmon, ginpabalaw niya sa publiko, pagi sa ginpahamtang entablado dira sa may gwa sang Bacolod City Government Center sa mga Sabado. Action firing line. Aber pa matian ta kung anong kaundan sa nga report sa alkalde kag may inagihan bla para sa inyo kung wala. No? Amagin pasalig sa tung panahon sa kampanya natuban gid bala o kung wala. Action firing line. Sige. Himamaylan na ra. Sige, unahon tara no kay base kung may panibag-ong update sa bayan sang Himamaylan encounter. Action firing line. With Action John Diaz on special assignment kag Action Nixon Tahom. Hibalaon ta kung ano sitwasyon dara sa mga Himamaylan City. Action John, please come in.
Action na marang gabi kag sa totalan nga naka-action. Before ko mag-start, ayoko laluwat sa Action James. Pero na ko pa sa liwat sang link kay hindi na kasulod kita sa link nga unang ganyan pasa, no? Wala na way, subong nga gabi, madulo mga aton nga palibot diri sa lugar kay wala sang kuryente o kung linya sang kuryente Action na Marlon diri mismo sa bahin sang Barangay Carabalan sa may sulad sang Himamaylan. Ang isa diri ka ginalantaw nga rason dumiyara sa may nagmalfunction nga linya sang kuryente or may naguba guro no so pila diri ka mga poste sa lugar Action na Marlon, no? Pagsaka din naton, why makita may nakitaan timing sa naga-report kita nagbalik ang kuryente. Ginugyaw pa ba? Gani ka batian dali mo? Gani. Amo gay man na no? Ako mahugyaw magani ko Kung may brown out ka gulpe mo sigabla. Mga hugyaw ka man. Oo Gani man kay bakit la gulpi lang Action na Mar, no? Na magbalik ang kuryente kundi mayo para sa tanan. Daw nangurinti mo na sa Himamaylan ba kay dari sa Bacolod ho. Samtang manog pabulong pulo na katuani si Mayor Alvin nag-burn out man. Gani, doon na ba ako gito? Gani, sige, anong sitwasyon na sa bong? Kaya maplasta ko Action mga para dire-diretso kami. Action na James, okay na? Plastara na rin sa medyo masanag-sanag area kay bago lang nagbalik ng power. Action James, okay na? Ginaplastar pa ni Action Christian James Action Jana. No, sa ato sa mga ka-action, si Action Jan Diaz nag-report live dito sa may Himamaylan City right after nga natin na-confirmar gidman na-confirmar ining report nga may duha na ka mga militar na kalabatang may anom ka mga pilason sa encounter. Action Jan. Alas 7:25 Action Radio Philippine Standard Time. Himalaon ta mga ka-action balikan ta nga dugay ang signal di Action Jan Diaz na utod sa Action Christian, no? Dito ni sa may area sang Barangay Carabalan, Himamaylan. Action Firing Line. 25 minutos na kaligad sa tak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. May ngalan na kita diri sang mga nagkanabatay kag mga pilason, no? Nga mga miyembro sang militar, no? Iplastar lang ang dugay ni Action Jan Diaz kag ang ulihing sitwasyon dira sa area sang Carabalan. Kung may burnout diri sa Bacolod, may burnout man dito sa Carabalan ho. Action Firing Line. Munang masubo-subo nga ara ka na sa evacuation center gapalibog ka sang sitwasyon mo, maligom dulong pa, no? Pero nagbalik man kuno. Nagbalik man ang power sang kuryente dito sa area mga ka-aksyon, no? Ibalikan to nagadugay sa Action na Jan Diaz dito mismo sa may Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan, no? Kay parang at least may baluan ta, no? Hindi na sa makunta Action Henry. Sige lang, balikan ta lang dugay sa Action Jan Diaz. Action Firing Line. Kay importante nga mahibuluan tang sitwasyon sa ining ikatatlo nga adlaw, no, sang encounter nga nagluntad mga ka-aksyon. Tinguan ta man karon nga malabot ang pinaka mga opisyal naton dara sa may Quinto Distrito kay kaina sa aga na istorya ko pagay sa communication ang punong barangay or barangay kapitan sang Barangay Carabalan nga si Mildred titular o galing kay natimingan blang nga sang pagtawag ko mga ka-aksyon aragid nagapadayon ang ila sa nga pagsinapol with Himamaylan City Mayor Raymond Tongson. Action Firing Line. Amo tong pinaka-agenda nga ginahambalan nila mga ka-aksyon ti ara gyapon, no? Hindi pa gyapon sining hindi para sa akon ya medyo may delikado pagyapon ang pagbalik sang mga residente sa lugar kay running gun battle may ara gihapon sang linokpanay nga mabatian sa area mga ka-aksyon. Action Firing Line. 27 minutes after 7 o'clock sa ato sa nga pangalagad i-check taman dugay-dugay ang area dara sa may Bacolod City Government Center mga ka-aksyon kay sa residente si Bacolod City Mayor Albi Benitez, no, manog deliver na sa kuntani sang speech niya
sa isa nga accomplishment reports sa isa ka gatos nga adlaw niya nga pagpangalagad bilang alkalde sa nga Bacolod City na timinggan gid mga ka-aksyon nga may ara sang may video presentation bla ay gulpin nagligom dulom ang Bacolod City Government Center. Action firing line. Nagligom dulom mga ka-aksyon tinag amaning rason nga naghugyaw man ang mga tumalambong. Ang ginhugyawan nila hindi ang pabalong-pulong kundi ang pagkadula sa kasanag sa BCGC. Action firing line. Nagluntad mga ka-aksyon is brown out. Gulpila nagligom dulom dito sa area sang BCGC samtang gina-play ang isa ka video presentation. Hala, daw damo sang nagtaas kilay niyaw. Action firing line. Ano ba lang about sa lingon sari? Baw damo daw nagsiling sa kagalingon nila mo. Nagpabangkot ba sa ila sa ding kagalingon sa nila basi kung may nagsabotahe. Action firing line. Mamala ng pabangkot sang kalabanan no? Wala sang balisya niya, Di na kami magtumar sa Malaysia, di pabangkot lang ni isang kalabanan. Ang aton diri, palabangkotanon lamang ni. Nga anatabo ni. Normal nga run out o kung anong pastada. Action firing line. Nga gintabo gid nga managpresentar sang iya sa ding accomplishment report si Mayor Benitez sang magluntad ang ligom dulom. Action firing line. Firing line. Nga man, kay dumduman yung may ara sang gitaduso kabay, may gitaduso nga congressional inquiry, no? Sa ginaaligar nga alleged overpricing, no? Kag pila ka mga isyu nga galikop la subong sa bahin sang Seneco. Action firing line. Balikan tara ni si Action John Diaz reporting live gikan sa Himabaylan City, partikular sa Barangay Carabalan. Action John, balik sibo. Aksyon na mga gabi kag sa tutanan mga ka-aksyon. No? Sa 5 na, live kita diri nag-report. Diri kita subong nga gabi sa bahin sang highway mismo sang Barangay Carabalan sa may syudad man sang Himamaylan. Kung sa diinti subong nga gabi makitan gyapon naton nga madamo sa mga residente ang amat-amat nga naga-evacuate ilabi na ang nagabilin o kung nagatiner action mar sa area sang mga sityo nga malapit dira nagluntad ining enkwentro kaina sang hapon. To be exact, ari kami diri sa tubang sang covered court no sang Barangay Carabalan, diri man sa may syudad sang Himamaylan. Ini nga area kung sa diin subong kita nagatindog, diri naga-stay temporarily ining mga evacuees no. Ini sa nga report naton action mar is 458 tanan ka mga evacuees ang ari diri sa lugar nga nagatiner no. Ini sila nagikan sa nakrain-lain nga mga sityo. Wala labot action mar sa mga sityo nga natumod nato nakaligad like dito sa nagluntad encounter site sa may sityo Sigang, sa may Kapayas no, sa may Yulayla kag mga kaiping like ang sa sityo Medel amo ni mga area kung sa diin ginagluntad ang engkwentro ng ligad ni Nadlaw. Ang ato naman diri subong aksyon na mar ining mga nag-evacuate diri ni sila sa area sang Barangay Carabalan. Alin ni sila sa area sang Daat, Floreto, Kabagnaan kag Kabalungan. So riton kuno may mga sityo diri 4 ka bilog, Daat, Floreto, Kabagnaan kag ang Kabalungan. Action na Mar. 4 ka mga bago nga sityo nga nag-evacuate. Though hindi na di sa action mar lapit sa area kung sa dinang nagluntad ang encounter site sa bahin kaina sang sityo Tugas. Reaction mar para balance sa tumatag pati. Ining Barangay Carabalan actually may duwa sa ka road, duwa sa kadalanon. Ang highway nga sementado amo ni sa pataklad dikto na sa may area sang proper sa may patio lapit sa may Kapayas, dito sa area sang Medel kag sa Yulayla. Before nga action man makalabot sa proper, may sada sa ka-diversion road sa tuo nga dalan. Amo ni siyang dalan pakadto naman sa area sang sityo Tugas kag nabukid pagid nga mga sityo diri mismo sa may Barangay Carabalan kung sa dinagluntad ang encounter. Sa report katon nga nabaton, halin didto action mar sa may Medel, Sigang, nagpataklad sa may Kapayas and then
naglabot na action mar pataklad nga sa nabukid nga porsyon didto naman sa area sang Sitio Tugas kag sa may iban pa nga mga sitio nga sakop diri sa Barangay Carbalan. So ang natabo sa mga gabi, ang tanan nga evacuees ari diri nga naulhi sila nga evacuate ini mga balang ang mga sitio kahay sa Daat, Loreto, Kabagnaan kag Kabalungan sa palibot ni Action Mars ang Sitio Tugas. Kaya natabo sila digali ining apat ka mga sitio nga aton nga namuno bagong ginamang natong ani sila Action Mar sang Tugas kag sang Midel o kung sa kapayas na ligad. So nagdesisyon sila nga apat nga mag-evacuate ini mga sa apat ka mga sitio nga mag-evacuate kay para hindi sila maipit Action Mar kag ti ilang mga kangawa mismo nga base bala digto magpaubos sa man sa ila ini mga rebelde kag digto man magdiretso ini nga mga militar Action Mar no. Pero ti aminado diri sila nga wala pa man may nagpalapit sa ilang mga rebelde, wala man militar nga nagsulod sa ilang mga panimalay nga nagpanuktok kabi kag nagpuno pamangkot kung may nakalabay digto nga mga rebelde ila lang yan for their own safety kag security. Ila binakaina nga niragak naman kuno sang nagbaylohanay sang lutang ang mga militar kag katapo man sang rebelde. Antes ko dira magkadto naghapit kami kaina sa may Regional Evacuation Center. Nakakuha kita sang datos gikan kay Ma'am Evergrace Castro, ang Social Welfare and Development Officer sa Himamaylan City. According diri sa iya, nagsaka na ang kadamuon sa mga evacuees diri sa may syudad sa Himamaylan. Ini as of 2 PM Action Mar, may ara na sang 2,240 ka mga evacuees sa may syudad sa Himamaylan. Ini ginakabugusan sang 549 ka mga family. Suliton ko, may ara na 2,240 ka mga evacuees. Ini ang ginakabugusan sang 549. Nadumduman on the first day sining encounter ara lamang sa 101 ka evacuees o kon 458 ka mga evacuees Action Mar ang ara dira sa Regional Evacuation Center. After 2 days amo to naglambot sa 1,676 or 767 ka mga evacuees nga ginabugusan sang masobra 400 ka mga pamilya. Subong naglabot na ni Action Mar sa 2,240. Pero ang ini nga datos alin pagkaina alas 2 sa hapon. Wala pa na di Action Mar nadala ang mga evacuees sini nga alas 4 sa hapon tub sini nga gabi nga ari diri nagatiner sa mga evacuation center sa barangay Carabalan. Okay. Data, Action Mar. Action Jan, ang ginmuno bublang 448 nga evacuees nga halin sa sitio sang dagat isa Loreto, Kabagnaan, Kabalungan. Amo ni sang bag-o subong evacuees subong hapon. Yes, exactly. Sa mga bagong mga evacuees Action Mar no gikan sa diri sa may Barangay Carabalan and amo sila nagastay. Karon ko lang it's not 458 but it's 455. 455. Okay, 455. Yes. Okay. So far, okay. Ang matabo sila diri, they are not allowed to go out sa vicinity sang barangay temporarily. Subot sila according diri kay Ma'am Evergrace Castro, kay bangod nga hindi na to sila hindi na sa pagidulong dito sa Regional Evacuation Center. Diri sila ma-stay sa mga evacuation center sa may Barangay Carabalan. And ang matabo sila dira ang tanang mga bulig at kinanglanon sang mga residente nga nag-evacuate, ang syudad na lang gid ang madulong diri personal sa mga kinanglanon nila like mga kits ang kinanglanon nila para sa ilang pagtulog like ang habol, banig o kinahanglan sa folding bed Action Mar ang mga pagkaon idulong diri sang local government unit sang Himamaylan pinagi sa Social Welfare and Development Office diri mismo sa may barangay. Diri na sila dulungan and then ang ma-facilitate sila is by area na kabalog ka ang Barangay Carabalan Council amo na ni sila subong ang nagaykotar sa mga kinanglanon bulig ayuda sa mga evacuees kay sa ila laging tugyan sang lokal nga gobyerno sang Himamaylan ang ining mga ihatag nga serbisyo Action Mar ilabi na hindi nito sila madala pa sa may Regional Evacuation Center though kadako tani isang espasyo dito sa may Regional Evacuation Center o galing kay amo ng policy no exit na pero wala pa man sang formal declaration gikan sa Philippine Military or Army kung
amo na gid man ang policy nga hindi na sila pwede kagwa pa diri sa vicinity sang barangay, pero amo na subong ang ginasunod diri sang LGU. So wala na subong sang evacuees nga dulong dito diri tanan ang matiner. Amo na kay na problema kay kung wala sang linya sang kuryente dulom diri sa evacuation site, Butcheringon yawan sila pangarap diri nga mga residente, pero at least subong mayo kay ari diri sa Lacson Mar, and then may linya na sang kuryente diri sa may lugar. Okay. Si Ma'am Evergrace yes. Akson dyan, klarohon ko lang, mga pilagid ang evacuation centers na subong. Sa pinaka-latest nga datos sa Action Mar nga nakuha naton sa CSWDO, we have 13 evacuation centers. 3 ka mga evacuation center. Isa diri sa may Carabalan Daycare Center sa Sitio Midel, sa may Barangay Carabalan. Isa diri ang ara dira sa Regional Evacuation Center sa may Gawad Kalinga, Sitio Bahay, Barangay 3. Ang isa diri amo ni sa may Barangay Carabalan Gym, diri sa may Carabalan Gym mismo. May ara man sa may Tonggo Elementary School sa Barangay Kabadjangan. May ara man sa may Carabalan Baptist Church sa may Barangay Carabalan, diri sa may Blessed Hope Church, diri sa may Barangay Talaban, sa may Sarait Training Center sa may Barangay Sarait, sa End Time Message Church sa may Barangay Karaduan, may araman sa may Campayas Catholic Church sa may Barangay Carabalan, sa Payaw Evacuation Center sa may Barangay Payaw, sa may Banwa sa Bilalbagan, sa may Campayas Church 2 sa may Barangay Carabalan, and then may ara sa isa pagiging mga evacuation center sa may Campayas Elementary School, though isa lang sa kaskwilahan adjacent na Action Mar sa may Barangay Carabalan, and then may ara sa may Mormons Church sa may Barangay 4 Poblacion diri man sa may syudad. According diri kay Ma'am Evergrace Castro, wala diri na include pa sa listahan ining mga residente nga digto ya nagstay sa ilang mga pamilya kun himata, pero ginapangita kamo kung nagapamati ang iban nga mga evacuees nga nagatineri sa ilang mga paryente kun himata, ginapangita kamo ka local government unit sa Himamaylan bangod nga kamo man subject para sa tagan sang ayuda. Dalon kamo sa listahan Action Mar amon hambal Ma'am Evergrace, ginalocate ni sila para mataga man sila bulig nga mismo ang SCSWDO sa Himamaylan amo na ang madulong sa Action Mar. Anyway, ayun ko lang si Action na Henry, ang number 2 lang Action Hen ni Ma'am Evergrace Castro nga aton nga voice lips nga ginpadala aton ni pabati sa mga ka-action. Sige. Folks, diri may naginabot na so far. So far, from the very first moment na ma-evacuate kita, the first na nag-respond, aside from the city of Himamaylan itself, nga resources. Nalagad. Akson dyan? Isulito ko rin, no? Instead of number 2, ayun ko lang si Action Henry, ang number 1 na Action na voice clips natin. Liwat si Ma'am Evergrace Castro, sang Social Welfare Development Officer sang sudad sa Himamaylan. Evacuees or wala so far? We have new evacuees at ara subong sa aton nga barangay hall, sa barangay Carabalan nga gym sa covered court nila. At ito may ara kita dito ng mga families. However, naka-dispatch na kita sang mga food packs nga ginpadala na natin bago lang no gin-dispatch naton gin-sugat diri sa aton mga barangay kag gin-escortan sa aton nga army para to ensure nga malapot dito ang aton nga food packs. Si barangay, in fairness, salute to Barangay Carabalan, headed by Honorable Mildred Titular. The rest of the working force ng barangay, the community, kanami sang community natin sa Carabalan, kay tutuod lang, hindi din natin masarangan kung wala natutod ang community, kay sila mismo, among themselves, nag-adapt sila sa mga evacuees sa Inabalay, kag what the barangay is doing, ang ating na food packs na ginapasa dito, sila na mismo ang nag-distribute whoever are those families adopting evacuees natin. Kaya sila ang nag-prepare sa food dito na mismo sa barangay. Kaya may kitchen sila, may mga tao sila nag-ano. Kaya kami we were not given the go signal na mag-relief distribution sa area. Kaya so far ang aton nga feedback, ang mga areas na need for relief operation, medyo mabudlay-budlay pa. Wala pa siya na clear. So daw hindi pa gid siya. Ma'am, pero ma'am, pila ka bilog evacuation centers yun, ma'am, sa buong? So far, this is our, we have 13. Ang aton sa mga ginaisip na base, may mga family kita nga unrecorded, kaya naga-evacuate sila sa iban na balay. Pinapiparahan na natin. That's why nga gina-care off naton sa barangay, gadya, ang recording naton, ang pag-tracking
for those families na nag-evac sa kapwa pamilya. Dala man sila dapat mag-gaana sa Para servisyo. nga ma-reach naton ang ating service sa ilanga. Although nga nag-evac sila sa sini nga mga panimalay, hindi man bala burden sa panimalay nga ginsakaan nila. At least the city can send bisan gamay lang nga piyan-piyan na bulo, hindi sila yung magutuman. Okay, ma'am. Ason dyan? Yes, Section Mar, si Ma'am Evergrace Castro, ang Social Welfare and Development Officer sa syudad sa Himamaylan, may angot diri no sa iladra nga ginakandak nga efforts sa subong no diri sa may barangay Carabalan kag sa pila ka mga kaiping kabaranggayan. Sunod diri si Action Mar, nakadisposisyon na subong ang tanan nga makinanglanon ang gamit kun bulig kun pinansyal, ang gamit ang mga pagkaon, ang mga galamiton sa mga residente nga apektado sining nagluntad nga enkwentro diri mismo sa may barangay Carabalan. So matabo sila diri nakadisposisyon kay kabalo Action Mar ini kining Regional Evacuation Center diri sa may barangay 3. Amo ni gali ang center sang DSWD Region 6 sa province of Negros Occidental. Diri gali nakastock ang tanan nga mga ginadisposisyon nga mga bulig o kanabi nga mga ayuda. So, ang nagatag na sang go signal ang DSWD Region 6 sa may syudad sang Himamaylan nga kung kinanglanon nila subong, pwede nila gamiton. So, sufisyente ang kadamuon sa mga food packs nga pwede ni ma-distribute sang LGU sa tanan ng mga evacuees. Abali ma'am diri damo pagida sang enough number, pero mas naginapos pagid sa ila kay damo sa nagainabot Action Mar nga bulig bala gikan sa mga private individual. Ang Provincial Social Welfare and Development Office may ginapalapot naman nga bulig, ang local government unit, ang CSWD o ara naman ang mga pila ka mga psychological and medical organizations diri sa Negros Occidental nagkadto naman diri sa may evacuation center kag nag-conduct sang debriefing o kung psychological exercises and testing para ma-make sure nga hindi gid magtugas ang dalom nga trauma abi para sa mga residente ining nagluntad nga enkwentro. Sige, balik ka na to naman Action Mar si Ma'am Evergrace Castro ang number 2 nato nga ginpadala nga voice clip Action Mar. Forks, dali may naginabot na so far. So far, from the very first moment na may evacuees kita, the first na nag-respond, aside from the city of Himamaylan itself nga resources, is the DSWD, no? Himamaylan City is a preposition site for DSWD. Okay. Meaning, tanan nga stock si DSWD, diri nakabutang sa Himamaylan City, nga if ever may matabo nga disaster, man-made or natural, ini siya tani ang aton nga ihatag nga bulig sa iban nga banwa kag municipality. But si Himamaylan ang nagka-disaster. So we are very thankful for DSWD Region 6 nga who gave us the go signal na kung ano ang need ni Himamaylan, open ang budiga ni DSWD. Pwede gamiton. Yes, we can use it actually. So far, since nag-abot si evacuees naton, nakapang-distribute na kita sang sleeping kits para at least ang ilang sleeping kits na siya? Yeah, those are sleeping kits. May banig, si City nag-distribute banig, si DSWD nag-augment, may mga banig. Hapon, ulunan, musketero, but I don't think they will be able to use the musketero. Aton ang mga folding beds. Nagitagaan natin priority ang aton nga elderly kag very very small children kag pregnant women. Ara dara aton nga taga City Health, our partners, si PNP is with us providing us security and also the army. Ang aton nga city, ang aton nga mga child development workers, ang aton nga Pantawid team, DSWD Pantawid team, ang aton nga mga taga LGU League, ang taga sila ang nag-maintain sa aton nga food. While ang nagapaninlo, this is a very sad truth, ang nagapaninlo ang aton nga MRT Express team. Supposedly, we were thinking by today tani makapulo sila. So we were thinking hindi natin pa-organize ang mga evacuees kay base makapulo lang man sila bala. So now we had bad news nga daw hindi pa. Extended. So tonight, we will organize our women para they will be able to help us sa pag-maintain sa sanitation natin kay gadamo na kita. Gani. Oo. And we are very blessed nga ang aton nga mga child development workers together sa aton sa office. Nakakandak na kita sa psychological debriefing. Debriefing na may nagkadto diri ang Kabangkalan Kagina, nagkandak man debriefing. Ang NBC nagkadto man din, nagkandak man sang
pag-debriefing man or pag-debriefing. Kadamo kita, we are very blessed. Mamayalan is very blessed. Kadamo sa mga private individuals nag-aabot diri sa evacuation site na dala sa sari-sari nga bulig. From Lutong na ni Ma'am Ever Grace Castro, ang Social Welfare and Development Officer sang sudad sang Himamaylan. Kaya palidre, ang go signal nga ginaulat ni Lacson Mar, amo ni ang iya na lang ka Philippine Army. Kung ano ang maging mando ka Philippine Army, amo na ila pagasundon. So kay ang inisang report is hindi na napapagwaon ng mga evacuees, so sila dili ang nagadulong sang mga bulig. Pero the moment kimera na sang additional naman ng mga reminders or go signal nga they will be allowed to return o makabalik sila nga area, that's the time action mga mahimo sila nga makabalik dito sila nga lugar. So ang balita sa mga aksyon dyan is ang kanamuon sa mga evacuees nagdugang. Nagadugang action Mar, most likely na nagalambot na sa 2,600 plus evacuees ang sa may syudad sa Himamaylan. That includes Barangay Karadjuan, Barangay Kabadjangan, in other areas sa may nagkadiretso sa may banwasang Binalbagan, and ang additional subong gabi. Sige, aksyon dyan, ibuo ko lang first batch sa ato sa mga commercials. Kag balikan ta na son, kay kwaon ta naman ang balita angot sa sining ginreport nagkalamatay nga miyembro sang Philippine Army kag nagkalapilasan kag ang official statement sa NPA action dyan. Yes, balik kami dito kay Action Mark. Kaya man diri mga residente, try naton sila istorya. Kabalo ka naka-experience gini sila mong kuno nang kadabo man kagina dito sa may encounter site. Si Action VJ Apasible is with us man, may mga case studies and interview man diri siya sa area. Pamatayan naton karon mga interesting nila Action Mark nga mga ibubunot, ila diri nga mga opinion, ila diri Action Mark nga mga suggestion man kag mahingyo di sila no sa local government unit sang syudad sa Himamaylan. Subong man karon ang statement ni Brigadier General Inocencio Pasaporte sa detalye na sang nagluntad nga encounter diri man sa may syudad sang Himamaylan. Sige. On a special assignment kag live report diri sa may covered court sang Barangay Karabalan sa syudad sang Himamaylan with Action VJ Apasible and Action Nixon Tahom. Ininyo ka Action Jan Diaz una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Right from with the action is Action Jan Diaz on special assignment ato sa ning team dira with Action Nixon Tahom aramate sa Action VJ Apasible. Standby ka mo kay dugangan tari ang ini nga sahi sang balita kay masubo-subo ang update angot sa gin-confirmar nga nagkalamatay ng mga miyembro sang militar o kon tropa sang gobyerno. Balikan taro nga dugay ato sa ring coverage team, no? Ang ato sa ring special assignment team dira sa may Karabalan, Himamaylan, dugay-dugay. Action Firing Line. Madugay ka na ba lang nag-antos ang imo sa mga katul-katul sa imo sa mga panit problem? This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag-champion ang Diri tanay sa pag-acknowledge sa mga gabaritor sa ato sa nga live stream. Una unta sa ato sa nga Facebook Live. Kami ko tabin si Bantong, si Casa Junelo Alfonso, dira sa may barangay Tangob. Salamat kid. Si Milail Oligo, si Toto Carlito Camporaso, gabaritor mana, no? Rolando Montaño Jr. sa barangay Tangob. Nung Jimmy Tuga, watching sa may Porok Greenfield, barangay Tangob. Leo Grit kay Rone Tuga. No? Sa Arceo. Sa may barangay Alangilan. Okay, sa barangay Alangilan. Si Rone Tuga. Si Sir Philip Alonso kay Araman. Si Roy Ricuelo. Roy Ricuelo, gabaritor. Sa ato sa nga live stream. Okay. J.O. Million. Good evening. John Dalene, Ninyal de Crepito. Tami ako kay RR Joy. Kag Edgar Sipeda. Julio Siles. John Dexter.
si Kit Macariola, Karen Guzman, Lager de Quilla, Anawanlo nga Monitor Action Radio. Lilian Tadina Claridad, mayong gabi. Edi Laos, Monitor Gyapon with Nana Isabel, Christine Menyes Villalobos, Jonaline Ninyal de Crepito, sa Kawayan nga Monitor Live. Tamya ko kay Jeremy Ninyal, kag manang Maika sa Kaliling Kawayan, Jamek Michael Angelo. Okay. Mayong gabi. Milal Uligo, Tamyaw, Vanessa Star kag Doc Matbayo, Jinky Dialag doon, wala Alex Monteza, Cynthia Piñas, good evening Mar. Watching live, Barangay Kalamandaan, Kawayan. Nara, thanks. Okay. Doy Arthur Araman, Jocelyn, Ray Flores Baryoga, Monitor Pandanon DSB, Leia Yangeres Kevel, Monitor Talisay City, Lorna Diligencia, Arama si Bads Perlado, kay ang Pinoy wala satisfaction, walang kabusgan, hindi kontento biskan sinong presidente ibutang. Elvira Gilugo, okay, Elvira Gilugo, Toto Tatan, Jose Moncal Torilla, Monitor sa Binalbagan, Jove Munares, Mary Grace Palorina Cabonsol. Shout out lang ko tani Cabonsol family kag Palorina family. Thanks. Arama si Toto Balulot. Paul Spat III, Jean Hisolgon, Manjo Biarnejo, Remuel Castellano, Marilo Travilla Catinoy, Arnold Oliver, keep safe, Barangay Kamadyangan, Himamaylan, Lorna Diligencia. Salamat, Hobalobina, Lovina Figueroa Tanda, Role Boy, normal lang na bukid nga mainaway. Halin pa na sang una. Okay. Thank you. Balik tayo kadugay. Stand by. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kay hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong.
So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO nga ginatag sa among hatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga impatigayan ang ining activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amon din. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa babae! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life.
ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Gusto pila pa sila tanan? Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gipangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naguti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ja ka kalipay namon kag may naluwanon gid ja nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid ja sir. Nabatian ko kay Action Friends sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamaayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Karabalan Himamaylan. No, with action John Diaz ang ato sa ding on special assignment sa gihapon. Ibalaon ta naman mga ka-action kung ano ang na eksperyensya sa mga mismo evacuees sa ding nagapadayon nga enkwentro sang militar kag New People's Army o kon NPA. Action Firing Line. Nagadamo ang kalamuon sa mga bakwit nga ara gin dala sa 13 na tanan. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, mga ka-aksyon. Now kag ipa-report naman dugay-dugay ka-aksyon John Diaz. Ining masubok nga balita basta may encounter nga nagaluntad. Ining pagka-patay sang duha ka mga miyembro sa militar kag pagkasabad sang anong pagkaiban nga masubo-subo ni nga hugada para sila sa pamilya. Action Firing Line. Kag mayara man sang official statement mga ka-aksyon ang sabahin sang NPA, no? Sabahin sang atos sa New People's Army. Balikan ta si Action John Diaz gikan mismo sa may Himamaylan City. Action John, balik sa iyo, please kabin. Gabi sa liwat kag sa totalan nga mga ka-aksyon nagabalik kita diri kita gapon sa may highway pero napatunga-tunga kita sa dalan para do medyo plastado aton nga posisyon. Ari kami diri ang patol ari din ka standby and then ti ko makita naton sa palibot may linya na sang kuryente no mayo na ang ventilation diri sa lugar. Pero nagapabilin sa gapon Action Mar ini mga evacuees. Ari klarohon ta Action Mar no may klarohon ko. Hindi tanan nga 455 nga evacuees ari days sa covered court. Ang iba ng Action Mar, ara sa may encounter site, malapit, nga ara sa kilid sang dalan, digto sila nag-stay temporarily for now. Nga ara sila sa kilid sang dalan, kay ni sila Action Mar, ang may plano na kuntani nga mag-evacuate o kung mag-silo na sa evacuation site. O galing tiyempo nga nag-ara tunga-tunga sang pagbiniluhan ng lutang, nakita ni sila sa mga militar nga nagalakat sa kilid sang dalan. And then after sin Action Mar, sa nakita sila nga sa sandalan, nagdesisyon ng mga militar nga i-hold sila kay ang ila to plano i-verify ang detalye sang sini nga mga evacuees to make sure nga legitimate sila kung mga evacuees. Until such time, nga report nga ito nga nabaton, nagdesisyon nga hindi na pagpanugutan ang exit sa mga lugar. So nagbuto naman to sila sang checkpoint nga nagabantay nga wala gina-allowed ang exit. Only ang entry sa mga food and services ang allowed, pero in term nga upod ka magwa, hindi nila pagpanugutan Action Marlon. Okay? So that's one important thing, no? Before ko i-plastara tabo dito sa kay Brigadier General Inocencio Pasaporte kag ang mga detalye sa nagluntad encounter kay ina, i-check na rin si Action VJ, po sa naton, may interview sa pilang mga residente sa lugar pati sa ilang mismo Action Mar nga mismo sa ila mismo nga mga inagihan diri sa area sa barangay Carabalan. Ari si Action na VJ Mayong gabi Action Marlon, no? So na-interview naton Action Mar ang sitio leaders sang sitio Daat sining syudad sang Himamaylan nga amo si Jesse Vicente. Action Marlon, gin pamangkot ta siya kung ano ang
nagduso sa election mar nga mag-evacuate na diri kaina sang udto. So suno sa iya action Marlon, kahapon sang aga nakabati sila sang makatunog nga lupok action mar kag kaina action Marlon. Rason nga nag-evacuate na sila no ambalan niya ng iya sini nga mga kasityo nga magsaylo na diri because ang kamatyagan nila action mar kag ginakabalakan gid nila nga ang lupok action mar nagapalapit na nga nagapalapit sa ilang tagsag ka mga puluyan. So suno kay Vicente action mar para nga marikawan ang anuman nga pagtibasi masalabat sila action mar. So gid pa kamayo nila nga mag-evacuate na diri sa may Karabalan na covered court. Ang isa sa mga concerns ang aton sini nga mga residente diri suno kay Mr. Jesse Vicente action mar is wala sila sang mga hiligdaan diri no. Wala sila sang beddings bala and ang ila sila nga makinahanglanon diri ang ilang pagginawi diri action mar kay manti diri gini sila mas stay for the meantime samtang padayon pa no ang ginahimo nga hot pursuit operations aton sila mga militar dira sa may babaw nga bahin sang kabukiran action Marlon. So ginahingyo Manila ang lokal nga panguluhan sang syudad nga kontani no mahatagan sila sini nga gabi sang ila sila nga hiligdaan no ang ilang nga mga pagkaon di action mar and tanan pa nga makinahanglanon nila kay manti amo ning ginakabalakan nila kay manti ang bani Vicente way swerte karon action Marlon ti sa semento gini sila kuno karon matulog kay manti way gini sila sang dala no pagkadto diri nila kay tinaghingagaw ini sila action mar because hindi na gid manami no ang sitwasyon sa ilang lugar. Suno diri ang sitio Daat, suno sa kay Vicente mayara sang 200 ka mga panimalay kag ang 40 ka mga panimalay action mar amo ni ang mga natrap dito sa sulod no mga way na din nakadayon because way na sila gid pahanugutan nga makakadto diri sa may covered court action Marlon. Pero suno sa kay Vicente ginasiguro na nila nga ang mga kabataan diri no nauna na nga makakadto doon diri sa may covered court kay manting bilin dito ti mga tigulang naman action mar pero ang kabataan gina-prioritize nila nga mapakadto diri sa may covered court para man sa safety sa sining mga kabataan action Marlon. So may interview kita diri bala action mar sa isa sa mga residente nga diri subong sa may covered court. Sir, anong imong pangalan sir? Amarlito. Sir, kamusta? Si Katarasir, may ito na dito. Anong oras? Mga alas 4, sir. Ang sitwasyon pag halin nyo to sa lugar? Daw na okay naman, sir. Pero amo na nga dito kami sa Sitio Purite. Kasi siyempre ang mga tao to alagan man sa kaon kay ako kadaan ako may sitio leader da. Nagkato ang mga pumuloyo sa akon siling chairman ti malitrita mama kato tag barangay ti siling ko paano be walay order sang mayor kag walay order ni kap ti amo to nga gapirmi og info ang mga pumuloyo nga ari na de nga siling nila nga lakat na kamuti ati nang paabot pa kamo kung amo na ang sitwasyon. Kumo nga naplanuhan ko nga tuod-tuod gid man kaysa mga aksidente wa man nabali kagina sa pag-encounter to dito sa Malansa wa man gani kami kabalo kun amo na matabo. Ar nakabat sang ninupo kagina? Oh, nakabati kami kay natunga lang kami. Pero paano mo ilarag ang ninupo asod-asod niya siya pugtak-pugtak pero puso kanong plastada sir? Pugtak-pugtak lang anay. Simi-simi ang lupok. Kami kabalo. Siling namon gani kung pasalba lang. Kay ato ya gali encounter naman gali. Hapon sir, kamusta to dito sa inyong lugar? Okay lang man sir. Okay. Sir, nakabati kamo sang linupok? Nakabati kami sang linupok sa Tunghoy Base. Anong oras sir? Mga alas 9:30. Ano kamo dayon sir pagkabati inyo nga naglinupok na? Amo to rinimpo lang mga tao kay ti gabalang-balang na kay ti narator kabay. Kaya mo na nga nagkato na ang mga pumuloy ako niya chairman. Paano abi? Ano sa imo makato tato madulog? Siling ko ati kun amo man na desisyon na madulog lang sa barangay. Sa amo sinang oras kano kamo no? Sa amo nang oras? Sige lupo.
nanilag lang kami sir anay. Pagpanilag namon ang mga tao pag untat sa Linopo dira na nga ang mga pumuluyo dira na sakon. Chairman, ano labing maayo ni? Siling ko nang ukon mahimo madalos-os lang ta kay tiwa na ta mahimo nahatunga na tadi. Pero na ginapitan kamo to ka mga rebelde, ka mga militar wala. Why sir? Alin sa nagsigi o operasyon ang mga army, wa na nakapakita ging mga rebelde. Nung sa bilog mo kabuhi, amo na yung pag-una yung tabok na ito ang ginikabudla. Ay, kadelikado sitwasyon. Oo, sir. Ako kini nga pilakabudlay daw na bukay ng ulo ko pero ang matuod subong pa ning ang sitwasyon nga daw kabudlay. Ano ang pangis ng nakatabok? Ang nagkatabo to sir daw matyagan ko daw hindi gid makaya sa mga pumuloy. Hindi dasang relax. Kaya paano abi, natunga na lang kamo ta. Ang iba na makit na di sa barangay, ang iba karon na to sa Mailan. Paano abi nga, ya kamo natunga, magpabilin mo da. Kung ugot na ang mga military sa pumuloy, tungod nga sila nabuhina na, siyempre, hindi na gid mamati rason. Sa bilog mo kabuhi, tayo amo na yung bagong enkwentro nga pertigid siya para Amo gina. Amo gina nakita ko. Pag sa inyo hindi ka sir no ginsakyan nyo or ginakat nyo lang. Aging lakat lang naman sir kay guba among dalan ti wala na kay o sang bulldozer. Pila ka oras sir nakat nyo? Mga 3 ka oras. 3 ka oras gid. Anong hingyo tayo? Anong hingyo sa militar? Ano gusto niyo para sila? Ang hanyo tani namon sir, kay tungod nga kami apigado gid man, kun magpirmaminti kami di sa barangay, way man kami sang mahimo. Kay pigado kami paano abi ang among konsumo ug ang among pangabuhian to sa bukid, paano abi among mapamubuhi kay ato lang to sa kabukiran. Tiya mo na tani ang ginahanyo namon nga uko pwede kung makagwa kami di sa barangay. Unta to na ang ipintro. Ano para wa na problema sa tayo mga rebelde, anong gusto niyo palapot sa ilang sa rebelde? Sir. Ang gusto ko sir, o kung karon sila nagapamati man, kinahanglan lang gid nga untaton gid ang inaway. Kay ti wa magyapon sang kalampuasan. Kay ti sobrang panghimakas wa ay magyapon sang kalamputan. Ti amo na nga sa subong kung sa bagay ang maipiktahan ang pumuluyo. Gumikan sa inaway. Wa ay magyapon sang kayuhan. Inaway, why manggihapon sa kadalagan? Ti amo na nga, ang pumuloy na epektuhan, nagutuman ang pumuloyo, napiguruhan pagit. Ang sabong kung dali sa manay, okay naman na sa inyo. Pero mga sapat ito yan. Amo na gani, sir, ang problema, kay ang mga sapato ato lang man to sa babaw. Ito di same. Importante, wala sa mga inano sa inyo. Pila sa? Ti kaluyan man. Kasi why pa magid sila ni sir makasulod, sila ng mga army, why pa magid sila nakasulod sa amon. Pero kami yan nga madlang kami. Dito ka sa ka ba? Awa. Ang tagina sir, ga kwan mga mega rich caldo man kami da. Pero may gusto ka ipanugyan sa LGU or sa lokal nga panguluhan sang syudad? Ang gusto ko sir, mang itugyan sa panguluhan sang siyudad, kinahanglan o kung ang pumuloyo. Paano abi ang pumuloyo sir? O kung magpirmaminti amo sini nga daw dili mahatagan og ligo ang pumuloyo sa kabuktiran. Kati ang mga pumuloyo sa kabuktiran o kung permihon sang tagarot ang mga pumuloyo makaluluoy man. Kaya mo na nga, pangabay lang man ako sa mga mataas ng untaton ang inaway ko, butangan sang policy. Jan? Giselle Abrinica. Sige, Action Mar, ito no, ang pahayag ng isa sa mga residente. Ason Jay? Action Marlon? Balisit yo leader na siya, no? Hindi, Action Marlon, isa lang siya sa mga residente diri nga dito sa Bongsoy Covered Court, Action Mar. Okay. Magkunta sabi kung sugot siya sa proposal o sa gitna or plano
nga pahamtangan sang army detachment ang ila sa nga area. Sir, sir, ikaw ang chairman dire or Oo, ako yung pro-chairman, sir. Ah. Oo, si Florete. sir pabor ka sa proposal nga pabutangan sang military detachment ang inyong lugar? Inaya, sir, okay. Daw, dira nga mamagaan ang buot sa mga pumuloy nga hindi matahak. So at least, amo na isan yung kaginalantaw, mapwede, himoon. Okay, paboro ka mo na yan. Dira na, sir. Sige, sige. Sige, action Marlon, no? Paboro sila nga pabutangan sang military detachment ang ilang area kay manti sa na-mention ni sir, no? Kay bagugid lang at posible mo na ni ang makapaganhagan sang sitwasyon. Action Marlon diya sa ila sining lugar diri sa may barangay Karabalan. Action Marlon. So far, no, ginting maantaman nga malabot naton ang pilaya ka mga barangay officials sang barangay Karabalan, pero suno sa information nga aton sila nakuha, wala pa diri, no, ang barangay kapitan kag hindi pa available si barangay Kagawad. Action Mark kay pag brown out kuno kaina nagpuli ni sila, no, kag ti na niyapon gimantiway pa ni sila kuno ka kaon until kaina until sila nagpuli. Action Marlon. So amo ni siya, no, ang pinagkaulihi diri nga sitwasyon sa aton sila matipon para sa aton sila pagpangalagad. Action Mark ari si Action John para sa dugang nga report. Action John. Yes, Action man, si Action VJ na pati na tulog lamang gina-interview niya ang opisyales no sang City of Florete sakop diri sang barangay Karabalan kapon. Diri kita ti amo nang ilang statement. Anyway, diri kita Action Mar sa kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Kabalo ka nagpagwa na siyang report ang 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army. May mga lalagway kita Action J sa mga nagkramatay ayon tayo sa Action J Christian James. Okay na. Anyway, Action Mar, ginumpirma diri ni Brigadier General Inocencio Pasaporte ang commanding officer sang 303rd Infantry Brigade nga duwa ang patay samtang anom diri ang pirason. Pero actually, walo ginadi ang wounded in action nga gindala sa may kung gin lift no ginkarga sa may chopper pagkadto dira sa may syudad sa Bacolod. Pero eventually, ining duha ka mga katapos ang 94th Infantry Battalion ang nagtaliwan. Action Mar. Santo sa report diri sang 303rd Infantry Brigade, nakaengkwentro nila ang tropa sang 94th Infantry Battalion kag sang Communist Terrorist Group nga kabahin sang Central Negros 2, Kumiting Rio, Negros, Cebu, Bohol kag Siquijor o kunang KRNCBS nga isa ini ka unit sang mga militar. O kun sang mga rebelde abi. Dugang pa diri ni Pasaporte nga nagluntad ang enkwentro kaina sang aga and then sang nagakandak sila sang hot pursuit operation dikto nila Action Mark kag nasugatan, no, nakita nila ang presence sila mga bag-o naman nga mga rebelde. Kay ti ang gun battle according diri kay Pasaporte nagpadayapon especially sa area sang Sitio Tugas sakop na sa barangay Karabalan sa sulod naman sang Himamaylan. Though may mga pangalan na kita pero nagpadala liwat sa mensahe diri si Sir Pasaporte na kung mahimo gaan sa isang nagakaigo nga tanion before i-anunsyo ang pangalan sa mga napatay subong man ang mga pilason. Kaya ang policy dili sa Philippine Army, they need to inform first the family of the involved individual before Action Mar ilang pangalanan o sa publiko. Kaya tido mo ng isa nila diri nga gin policy pero gin confirmar nila nga duha diri ang patay anom ang pilason. Action Marlon. Pero ining mga napatay nakaangkon ini sa naglain-lain nga pila sa ilang lawas, may Action Mar body injuries ang laban, may sa ilok, kuno dalam sang ilok. Pero do so far what ko may nakita Action Mar nga may pila sa ilang man nga ulo. No kalabanan sa ilagid mismo man nga kalawasan. Ini naman ang anom ka mga injured, may mga minor injury. Pero madali ni Pasaporte wala ginadula ang posibilidad nga may iban man nga nakaangkon sa mga critical nga mga pila sa ilang lawas. Action Mar. And bangod sini kung kayo na sang aga ginalunsod rin sa Pasaporte nga kung tani nagakandak na sila sang clearing operation, liwat na naman nga ginpaidalom sa pursuit operation ining ila diri nga opensiba o kung ila diri nga depensa. Action Mar man mahimo diri sa may area sang barangay Karabalan sa may syudad sang Himamaylan.
So far mo pa ng latest nga update dining anom ka mga injured nga mga militar ang ginabulong karon sa isa ka pribadong nga ospital dira man sa may siyudad sang Bacolod. Ang ning duha ti ara na sa paginakop sa isa ka punerarya ginaulat-ulat ni Action Mar no kung ano pa possible response diri sang higher command sang Philippine Army. And the same thing, ang tanan nga mando subong kung ano mangin sitwasyon diri sa may syudad sang Imamaylan, kasubong man Action Mar sa may barangay Carabalan, ara ay na sa desisyon sang militar. So tanan nga signal and ang ila diri nga mga movement nagadepende gyapon sa kung ano ang mangin desisyon diri kag security plan sang militar Action Mar. Sige. So far no, amo na pinaka-latest update naton sitwasyon sa area sa barangay Carabalan sa may syudad man sa Imamaylan. We're trying to check sa may Sitio Tugas na may dalan, tabla. May mga militar tong nga naka-standby ara tong pila ka mga evacuees kon tani, galing kay tigin hold sila. Check nato ang sitwasyon no, diri mismo sa may syudad sang Himamaylan. Action Mar, may so far kompleto naman. Sige, okay na action dyan. Try ka lang namon karon na kung may update si Brigadier General Pasoporte, Kada or even the police. Amo na problema namon kay bisan Action Mar ang Philippine National Police gali update ko lang. Kay damo na kapamangkot kuno ang part naman sa PNP. Bisan ang PNP Action Mar, they're not allowed to speak anything regarding diri sa nagakatabo sa may syudad sa Imamaylan. Only ang Philippine military o kunang army ang nagagapatag sa statement. Kay sila subong nakakontrol. Though wala sang formal declaration ha, na kung under control sa military sa nga barangay Carabalan, pero technically speaking, doon mo na nagkakatabo Action Mar. And then, pinaka-latest update dari sitwasyon sa area mismo sa barangay Carabalan, dari sa proper Action Mar sa sulad sa Imamaylan, with Action VJ Pasible, with Action Nixon Tao man special assignment, ang ka-action nyo, Action Jandy. Action sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Las 8:29 via Action Radio Philippine Standard Time. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluwan sang live extension of vitamin D3. Nagabulig ini papag-on sa kato sa nga immune system, vitamin D3 nagabulig para mapahilayo kita sa risko nga matapikan sa anuman nga balatian, ilabi na ang ginakabig sa gihapon maka. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero sige, direta hawa. Si Homalomina, good mayong gabi. Okay. Versi Olpinda, Silin Holmes, Jinky Dialagdon, mayong aga Action Marlon, kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, Doc Mat Mayo, Mama Lulit Dialagdon, Papa Dialagdon, Alma Oligon, Noel Amar, MJ Sison, all my family sa Barangay Pandanon, DSB, from Arizona, USA. Rochelle Fulgencio, Susana, Gabonitor, kami di Barangay Pandanon, DSB. Tamyo lang, family Torbila, nga Gabonitor. Hindi Blaza, may gabi din ang Aulam Yebto, Koderat Ogonsula. Okay, lain naman eh. O sige. Balik tayo kayo kaya, standby. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalak
drum, the sound of the crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, balik your home, mascara, oh, balik your home, hey. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story.
an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginharay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng muna kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no nga kabay nga kaluyan si Malga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng mabuligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan
o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising, voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik. Balita ini angot sa presentar nga accomplishment sa nga Benitez administration, no, kay sabong nga hapon may ara sang ginpatigayon nga pag-present sang accomplishment si Mayor Albi Benitez may kataran sa first 100 days. Action Firing Line. Ginsaksihan ni Action Dale Salazar. Action Dale, mayong gabi please kami. Action Mar, mayong gabi kami sa atong sa mga ka-action. Mas sobra 30 minutes naglawig ang speech ni Bacolod Mayor Albi Benitez sa pag-present sa iya sining 100 days na accomplishment report no sa may Bacolod City Government Center nga gintambungan sa iya sining mga kalyado Action Marlon no mga kalyado sa politika kag araman ang mga city officials dito sa mga syudad sa Bacolod. Wala makatambong si Governor Bong Lacson
lakip man si Vice Governor Jeffrey Ferrer, pero tigit pasalamatan man ni Mayor Benitez ang ila sini nga suporta sa iya sini nga trabaho bilang alkalde sang syudad. Halos Action Marlon, na-cover ni Mayor Benitez ang 8-point agenda sa iya sini nga speech, hagang iya pa sini nga mga plano para sa syudad sang Bacolod Action Marlon. Sa takaina, sa ginmuno ni Mayor Benitez nga mayari sang duwa ka mga empleyado Action Marlon nga ti allegedly ginisyoan sang show cause order bangod sining issue sang isa ka wala na ginayusar nga salakyan sang gobyerno si dalon sa Department of Public Services sa DPS, pero allegedly daw ginatughungan pa daw sang gasolina Action Marlon. Rason nga ti isa ini sa mga gin-question sang gintukod nga e-governance or good governance committee ni Mayor Albi Benitez Action Marlon. Pabugal man ni Mayor Benitez ang accomplishment report ang sa kampanya sa spaghetti wires sa mga kable na wala na ginausal sa mga telco company. According sa yati masolo sobra 30.53 tons man sa mga unutilized nga mga wires sa mga mayor nga dala nun dili sa masyad sa Bacolod ang nakuha sa mga telco company. Ginpahayag din ni Mayor Benitez nga sa bahin sang Citizen Tubig Watch 283 ang reklamo kontra sa tubig. Sa bahin sa basura may nabatag nga 126 ka reklamo, pero according siya kalabanan or halos kalabanan diri nga mga complaint ginpadangat online ang naaksyonan kag natagan sang solusyon. May 728 ang Action Marlon ka reklamo batok sa kuryente, pero according kay Mayor Benitez kati amo ni karon ang ginapangitaan niya sang solusyon kag ginatinguan. Sa bahin diri sang peace and order bilang suporta sa kapulisan nag-turn over ang local government unit sang 8 ka unit sang big bikes lakip man ang 6 ka unit sang patrol cars Action Marlon or 6 units ang patrol cars ang 8 units ang big bikes man siya ang gin-request sang Bacolod City Police Office. Gin-announce kag gin-report man ni Mayor Benitez ang pagpabugal sining implementation sang back chip program para sa mga indigent nga mga residente sa Bacolod City nga as of October 8, 2022 may sang 53,063 ka mga forms ang na-release or nabaton sang syudad sang Bacolod Action Marlon. Isa man sa mga pabugal ni Mayor Benitez sa handon nga maging smart city ang syudad nga kalabanan bala sa mga transaction online Action Marlon. Ining according sa iya kahapon gid lamang nahuman ang online system nga pwede na makaprocess ang permit Action Marlon online sa palang ka department ang office of the building official o kun obong according sa iyang mo ang paborito niya nga department kag ginatagan niya sang priority nga pwede ka maka-process kang imo sining mga clearances online paagi sa office of the building official Action Marlon. According sa iyati una pa lang ni first step kumagang obo kag the rest nga mga department ang magasunod man nga mangin digital ang transaction sa pagkuha sang business permit Action Marlon. Pamatay nato si Mayor Benitez regarding sining accomplishment niya nga digital na or online pwede na makaprocess ang clearance sa office of the building official. Isa lang itong unit na nakita. Ang dilemma kay wala hawid ang accounting office sa mga iba ng mga documents. Dapat may 4 ka copies. Marlon, isa lang ang copies ang ni Mayor Albi Benitez. ginimo sa naglinis. Action hand. Office Delegate. of the building official. Balikan natin si Mayor Albi Benitez. Ang isa ko nakasunan, ang isa ka VC. Action Dale. Daw negative de. Balik siya Action Dale. Yes, Action Marlon. So mo to ang palayag kay ni Mayor Albi Benitez nga hindi magkabalaka ang mga ang mga taxpayer kay wala labot sa obo magasunod man ang pila ka mga department kapag process online
sa ila sini mga clearance sa Action Marlon. Gin-announce ni Mayor Abby Benitez nga may araman sa mga plano nga pagtukod sa mini hospital o kon family clinic sa Action Marlon sa 5 ka mga lugar diri sa syudad sa Bacolod. No? So priority initially ining implementation sa may barangay Vista Alegre sa may Araw Relocation Site, sa may barangay Kabug, barangay Mandalagan, barangay Alihis, kag sa may reclamation area. Pero sa reclamation area, i-turn over ni Action Marlon sa isa ka numbered barangay Action Marlon. Kakainagin mo naman ni Mayor Benitez na tining groundbreaking naging conduct damlag lang para sa pagtukod sang 10,000 ka mga housing units dito sa mga syudad dito sa may barangay Vista Alegre Action Marlon. Actually, kadamo dito ang city officials ang nagdayaw kag kontento man sa performance sang alkalde sa sulod sang 100 days sa Action Marlon. Even si Mayor Abby Benitez, hindi siya maka-rate sa sining kaugalingon, kaya according sa self-serving na kunukon siya ang mag-rate sa sining performance from 1 to 10. So luyag niya nga ang publiko o kon Bacolod nun, amo mismo ang maghahatag sa iya sang grado, pero kay na naka-mention siya nga nag-hope siya nga pasado ang iya sining performance sa sulod sang 100 days Action Marlon. Magluwas ang gintang mention naton nga mga pila ka mga salient points sa report ni Mayor Benitez, pila man dito sa mga gintumbod niya ang issue sa basura, housing, kag backchip program Action Marlon, kag market, kag peace and order, kag gining CCTV and street lights no sa syudad sang Bacolod. No? So kaina, na-interview man naton ang pila dito ka mga konsehal nga ti nagapaborgid kag kontento kumbaga sa performance ni Mayor Benitez sa sulod sang isa kagatos Action Marlon. So far, hamoy ni ang report nga madulong sang patrol subong Sabado sang gabi ang ka-action niyo Action Dale Salazar una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale. Ang balita ng inyo nabatian dala sa aton sa kaluan sa... This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog
kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala, sang sala ang tanan. Dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan.
tuntunan sa mga individual nga nagatalagay sa ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala ang tanan dapat alalangay lang timbangan sang katarungan mabatian kada hapon pagkatapos ng drama mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpan. 2022 mga takop naman na temporaryo sa ngalan sa gihapon sa katos sa mga action unit reporters. There is a News Center Action and Defensor with Action Henry Espolgar kay Action Christian James Binares sa technical control. Ako naman Action Marlon Hirovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.